Ginpanginwala sang dismiss police officer ang alegasyon nga nagaupod ini sa mga operasyon sang katapo man sang kaangay sining kapulisan sa Iloilo City Police Station 4. Ang ining police officer kon nga na-dismiss amo si Jerry Villanueva nga mumanang ginaayam sang PNP Integrity Monitoring Enforcement Group o kuna IMEG. Sunod kay Police Regional Office 6 Acting Regional Director Police Brigadier General Randolph Tuanyo, base man sa ilang pangistoryahanay ni Villanueva, ginpahayag sini nga wala sa ginagamit sang Molo Police Station bilang asset sa mga police operations. Gin-deny man sini nga nagkakadto sa sabit nga police station. Matapos ang unang statement sang IMEG nga nasiplatan si Villanueva sa mga police station na rason nga ginpatigayon ang pag-raid. Pahayag pa sila ginahulat pang pinal nga resulta sa investigasyon sang Regional Investigation and Detective Management Division. Lakip na ang mga aligasyon sa istasyon sang Molo Police. Ginpahayag ni Tuanyo nga nagdesisyon ang kung si Villanueva nga mag-surrender kagintugyan man sini ang iyang issued firearms kag isa ka magazine. Ginatagman sang direktor kung nga sa subong lang na-recover ang issued firearms ni Villanueva bangod sang ginpasakal ini sang kaso. Gilayon ini nga nagawulo ka na absence without leave kag wala na nakitaan. Rason nga wala man nakuha sa iya ang iya armas lutang. Ginkumpirma man nga ang kaso nga murder ni Villanueva ang naangot sa Britannico case ang tuig 2020. Ayon po sa kanya mismong pahayag sa akin na kami po ay nag-uusap. Sinasabi niya po na gusto niya na matapos yung kaso niya at harapin na po yung sinasabi niya na kaso niya. Kaugnay naman po, naitanong ko rin po yan sa kanya kung siya po ay ginagamit ng Station 4. Ayon po mismo sa kanya, sinasabi niya po ay hindi raw po. Yun din po, tinanong ko rin po sa kanya kung siya po ay napunta, sabi niya po ay hindi raw po. Si Police Brigadier General Randolph Tuanyo